Sa Good Vibes, 10-year-old nga Silaynon ang nagsulat sa iya kaugalingon nga children's book. Ato siya kilalahon sa report ni Nico Delfin. Tatlo palang katuig si Hannah Elizabeth Lopez sang Silay City, mahilig na siya magbasa sang children's book. My mom started reading books, lots of books to me, and I enjoyed it. So as I grew older, I started to love books and read them on my own. And then when I was 7, I got inspired to make short, small books for fun lang, for fun. Gani sa edad niya 7 katuig. Nagdesisyon ng iya mga ginikanan nga sanday Alvi kag Camille Lopez nga isaylo siya halin sa traditional school para magtuon sa homeschool global nga isa ka online school nga nabase sa Manila. When pandemic came, we decided maybe because of health reasons, she would always wake up so early, she would always easily get sick, and there were a lot of, it was a full, maybe some days with school. So we decided na I think she would benefit more with homeschooling. Sa klase, gintagaan si Hannah sang task para mag-exhibit kag napili niya nga maghimo sang kaugalingon nga libro. Wala man maglao mangiya ginikanan nga nagtanyag ang eskwelahan para magbulig sa pag-launch sang obra ni Hannah. Si Hannah man mismo ang nag-create kag nag-illustrate sang character sa libro nga may title nga BC Easy. Parte ina sa adventure sang buyog nga nagahandom nga mangin isa ka Queen Bee. It makes me feel really happy because there's gonna be lots of activities and games, but I mostly feel happy because my book's gonna be launched, but also kind of nervous. Magluwa sa academics, aktibo man si Hannah sa sports. Siya man ang nagapasakop sa mga invitational swimming competition. As parents, proud gid kami sa iya. And to be able to, besides launching a book, she also does other things na to earn money, like we did a cafe sa Ayala last time. So it's more like teaching her life skills, how to earn money, how to save, how to work hard for it. So muna tanan ginatudlo sa homeschool sa iya. What we teach her, we're basically preparing her for life later on. Message ko kay Hannah is continue to be kung ano siya subong bala kay makita ko man sa iya bala ang future niya gid as an author gid someday. We are praying lang gid siya sa iya gid na sa tanan gid na iya gid mo path gid focus siguro sa iya. Lunsa yara sa construction business ang ginikanan ni Hannah. Kag handa sila nga suportahan ang handom sang anak nga mangin isa ka kilala nga book author. Kag ini ang iya na nga nasuguran sa lamaharon pa lang nga edad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.